balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon. Yara na nga to sining mga kaaksyon naka-tune na sa sining pagpangalagad sa aksyon na BBB. Relax lang kamo samtang nagahilapit ang tigpalanyaga. Pero sining sang iba niya panyaga na kami diya Pertino. Sige sa mga kaaksyon ta, welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa aksyon na BBB, no? Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining odto mga kaaksyon. Tubtob kita sa taknalaw na media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad sa Oriental side ya? Kamusta kamo dira mga kaaksyon namon sa kanginan, no? And kalakip man mga kaaksyon sa ato sining mga kaaksyon dira sa isla sang Guimaraso sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Klanin Antique. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kagatubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining udto mga kaaksyon. Aton hibaloon karon dugay-dugay ang mga report sa aton sining mga aksyon reporter. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon sa Kapitolyo Probinsyal aton hibaloon karon dugay-dugay upod kay aksyon Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa Provincial Vaccination Days nagumpisa na subong adlaw. Sa balita naman sa kaaksyon Artay Hopon sa Bacolod City Government Center, Seneco Management handa nga magsunod sa refund nga ginmando sang ERC apang natalana nga magasumiter sang appeal. Sa balita naman sa Bacolod City Police Office, igabalita ni aksyon Eric Magbanwa, away mag-asawa ginalantaw motibo sa paglutang sang mga nagatrabaho bla sa Kalanaan kagabi sa barangay Sumag suno sa kapulisan sang Police Station 9. Suspect padayon nga ginapangita. Sa balita naman kay aksyon na John Diaz sa Nukpo Liwat nga nagpanguna sa PRO6 sa may pinakamadamo nga nadakpan nga drug personalities kag other wanted person sa ginpatigayon nga birada si Mana. Isa man ka personaho patay sa aksidente sa Dakbanwa sang Silay. Sa patrol nga balita, igabalita karon ni aksyon Alvin Graba, mga driver wala sang ikasarang makabiyahe sa 24 oras tungod sa kamalalon sang gatong suno kay Jigo Malakad. Basiwa Union of Employees magapatigayon sang pigit protesta sa tubang sang Basiwa office buwas nga adlaw.
Sa balita naman sa out of town, igabalita ni Akson Roger Gotib, 52 anyos nga lalaki, arestado matapos nagmaoy kag nakuhaan sang improvised shotgun. Sa balita naman kay Akson Nelson Patinio, sa unang distrito, stepson nakapalagyo manak nakapalagyo matapos nga ginbuno ang iyang stepfather sa Banwasang Calatrava. Kaga sa 5th District naman mga kaaksyon, igabalita ni Aksyon na BJ Apasible, isa ka wanted person sa kaso nga paglapas sa Presidential 1602, arestado sa Banwasang La Casiliana. Sa balita naman nasyonal mga kaaksyon, Parmali executives nga Sanday Lincoln ong kag Mohit Dargani ginrelease na las 9:15 siningaga gikan sa Pasay City Jail. Kag pahayag sang witness batok sa kay Kerwin Espinosa kag Senator De Lima ginbawi na. Sa balita naman, may kantaran sa bagong presidente, Presidente-elect Ferdinand Marcos. Magpanumpa na sa National Museum sa Hunyo 30 pamanto. Kaga pamilya sang mga missing sabongiros nagtanyag sang 250,000 pesos nga reward sa kung sino man nga makatag sang impormasyon angod sa whereabouts sang sining mga sabongiros. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulit. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang raga pamiyo-miyo na kamo sa sining udto, mga kaaksyon, yari kita sa Webes nga pagpangalagad sa inyo sining nga palatuntunan ikadua galing adlaw subong sa bulan sang Hunyo tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta kamo tanan dira? Oks lang? O sige, samtang raga tutok na kamo sa ato sining balitaan, liog ta i-likes kag i-share ang ato sining Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Basta way lang luksuhan na ya. Ang maglukso da laway, no? Ay, kabudlay kon kaysa. Basta way lang luksuhan na ya. Kung maglukso dati laway, no? Ay, kabudlay nga sitwasyon. Sige, pangbasahon ta karon dugay-dugay ang inyo sininga mga mensahe sa inyo sininga pagpangalagad. I-like lang kag i-share ang ato sininga Facebook page mga kaaksyon. Bisan law ay lang kun way nagaluksobla. Namigid na. Ay, ano James? Okay man James, basta way lang galukso James, no? Way lang ga sa ilobla. Kundi ito ang gina kadtuan sang iban dito man sila malukso. Daw lukso bawi sila gusto gid nila, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang mga kaaksyon. I-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page mga kaaksyon diri sa inyo sining pagpangalagad. Sige, daligid lang kay makuantanay, hatag ta pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, gasinyas ka sa akon ma-on-earth gid ni karon. O sige. Tanawon ta gid abing way naga saylo diwa.
Diri kita nayho sa mga talamyaw naton mga kakson. Kay Christine Minies Villalobos, ari ko niyo, die hard ini, no? Si Rochelle Folinso Susana, die hard ini. Si Ana Sinoro, salamat gid, no? Ann Atia Kim Iriman, Jinky de Alagdon, die hard ini, no? Tanawon tagid bigon sinong die hard sa ato, no? Helen Morales, Imbong Jocampo, si Ana Sinorara naman na. Si Idi Laos, Art Villarta, Jeneline Loberos Canilio, no? Nining Lisa Fidero, may lang pagpamati Nining Lisa Fidero, no? Julie Militado Patrimonio, Jinky de Alagdon, Vergi San Antonio Olpenda, Iba Agbas Gubok, Patricio Galanza Katahay Jr., no? Paul Spot, salamat gid sa imo sining pagdala sang imo sining mga mensahe, no? Jonel Overas, may lang pagpamati, palakaping matapang. Palakaping matapang, may lang pag-monitor, Art Villarta, and Jeneline Loberos Canilio. Ayos. Sige. Jonel Oberas, mayong udto. Mayong udto man, sir. Sige. Okay. Dali lang ha. Kailan taon to diyan na yun? Nining Lisa Fidero, salamat gid. Okay. Rimar Hicano Haliasgo, salamat gid, no? Thank you gid, sir. Elgar Flores, salamat gid. Mayong udto man da, sir. Elgar Flores. Ayos. Sige, dali gid lang mga kaksyon na standby. Manambalik kita sa diri gid lamang madugay. Powerful medicinal Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya kaya tumakami nga pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwag nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Muli sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik na diri sa atong sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:53 ang aton oras mga kaaksyon. Sige, standby na sa balita ni Aksyon Alvin Graba karon dugay-dugay, no? Life Extension Coffee Mix anay kita, no? Kaya ang Life Extension Coffee Mix or LF Coffee Mix ang pinakauna nga ready to drink coffee mix nga may Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa mga driver ho nga wala sang ikasarang makabiyahe 24 oras tungod sa kamahalalon sang gatong. Suno kay Jigo Malakad, no? Kag basiwa Union of Employees magapatigayon sang pikit protesta sa tubang sang basiwa office buwas nga adlaw. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin
Aksyon graba sa Patrol Action Alvin. Action Rex number 1 diri ginabi-abi ni Undok Secretary General nga si Diego Malacad ang pagkakasnas ng curfew diri sa siyudad sang Bacolod. Sa diin suno sa iya paburgid ini sa dako. Kag dako ang mabulig sa patag sang negosyo nga naga-operate specially sa kagabihon tugtog mag-aga. Ginkakas lang curfew para sa may mga edad-edad ya ha, pero sa mga minors siya gyapon ang curfew. Rex, ito na aksyon na Rex at least para sa ibaluman sang tanan, no? Para sa may mga edad lang hindi niya para sa mga kabataan o Gani. mga jóvenes. Sa diin suno sa iya, dako ang mabulig sini sa patag sang negosyo. Number 1, sa mga restaurants, sa mga ilimnan, sa mga BPO company, kag iban pa. At suno kay Malacad sa pihak nga wala na sa gengkakas ang curfew sa siyudad sa Bacolod, madamo handa gihapon sila nga magserbisyo pero hindi sila sarang nga makaserbisyo gid 24 oras. Kung may ara gid man sa ila siningahanay suno sa iya, limitado gihapon ang pagbiyahe. Bangod number 1 suno sa iya, Nga may 24 oras na ding biyahe na. may ara man nagabiyahin man sa mga jeep action na Rex Sa nga dinang 24 areas nga 24 hours man. Especially kung kwan bala diri sa may Lacson lang going ka naman gali. dalagan. Oo. Especially kung kaagahon makita mo din sa action. Di kagahon yan, normal lang na. 5 o'clock guro or 4 o'clock, sige-sige na ng biyahe nila. Oh, yeah, may ara na gidya action na Rex. Pero sunod sa iya, ga pangduha-duha gidyang ila sining majority sa ila sining grupo kay nakagabala-kabala sa action Rex. Nga kung mabiyahe sila halimbawa 24 oras sunod sa iya. Taas ka na nga presyo sang gasolina mo. Oh, sakto na amo na Especially sa masunod nga simana, ba kahanggod, 5 ka pesos ang krudo. Masaka na 5 pesos ang krudo, pilang krudo subong? 73 plus 5 pesos, more or less 78. Next week pa na. 350 to 4 pesos ang saka naman sa gasolina by next week. Pilang gasolina subong? Ara na sa 75 action Rex may ara. Ate mga 78 man plus Amo lang na. Daw gin pa. Kung lapit lang balay mo sa ginaobrahan mo, namin naman ang lakad-lakad, lakat-lakat bala. Exercise pa na. Oo, Oo. Mabudlay na katama, galing kiging pa... galing kayong di pasayro nga salakyan ta, mo man lang palangitan-an nila, kung matabo siniti, ambot kung may mabiyahe na. Ang plite iya sa salakyan, way manggaplariho na wala uniform ini. Action na Rex, Bigla? especially ang... May limit mga na- tricycle nga nagasukot ya sa pasahero nga imbis 50 or 60 sukot from Lopez east to Halimbawa sa Mandalagan. o Mandalagan, kung abi. Oo. Di mo ay malagaplarihong sukot na may 50, may 60, may 70. Oo. Di magkakupar ka sang taxi, hindi pa na pagmitruhan kung hindi ka kahibalo sa taxi, nga wala galigad-lagan ng metro, okay lang na. Pag-abot galito sa unan, pitkon yang mitruhan, dako-dako ng tataksi mo ya. Ang lahi lang kayo magambal yung ati. Amo nang realidad kag kamaturan, pwera lang sa mga mayo ha. Hindi taman sila mabasol kay kumo kamalalon, amo gidang himuon nila. Amo tang gobyerno kung gaano sini gatulog siguro. Amo na ang kabalaga gani action na Rex ni Malacad. Sinig niya, ang iban nga mga drivers sa iya sining pangusisa man sa iya sining mga miyembro. Iba nagapang duha-duha bala action na Rex yung magbiyahe bangod sa kabalaga nga basi bala maperde, patas, magluwas sa kakapoy, patas lang abi ang ila sining biyahe bangod man sa kamahal sang gasolina. Ikaduha diriya action Rex nga ginakabalakan nila nga base balang boundary o kan arkilasang salakyan mabuhinan pa sini action na Rex. Pero okay lang na kung imo ya salakyan kay way ka obligasyon mo magkarutughong ka lang magkabiyahe da 4 o kung 3 ka balik-balik da okay na. Inaya kung imo salakyan makambal ka ate sige hasta lang kalis bebe sa gabi kay damo ka na pasahero. Correct. Kaya kung nag-aarkila ka, perde ka na sa arkila, way ka pa pasahero nga pudyoton kay iban nga pasahero may mga car na mo.
Paras kay Action, Action James kag Action Oo. Alberti, may mga car na sila yan mo. May May ara mga ka lang. plite para sila. Oo, gani man. Mapliti ka pa na yan. May duwa ka na lang da ka guma. Goods na. Oo. Oo, kung alang-alang gid ang imo-imo kadila ka lang anay, no? Kadilak, hindi mo naguro malakat mo magkabog ka. Oh, Pa Burgos. Budlay man na lakton. Masakay ka ginaya. Ang lines na kay duwa ka sakay na. Di man. Kung manaog ka lang sa downtown, lakat-lakato mo lang pagkadto dito, okay lang na, isa lang ka ride. Pero pilang plite, halin sa kabog pa downtown now. Lain man ang presyo sila. Kaya kung ang limit lang, initial mo payment is 10 pesos mo. 10 10? pesos. Initial na yung payment mo. Buko may gasukot pa pulo subong. Oo, Para gani guro man. sa mga kurto di sa city proper pero kung outside siguro hindi man na pulo guro Action Alvin. Oo, kung biyahe mo ya, kadto ka Andumanan, kadto ka biya sa Kabog. Downtown lang, Oo, handumanan lain to na. downtown lang be pilang plite. Wait pa ko ka sakay Muna i-check mo kung pilang plite. Pilang plite sina. Oo, okay. Kabalo Huwag ka mo naging naman. pamangkot si Jigo, ha? Why na ito ni na pamangkot ba sa iya? No? Oh, Gikuhaan para talaga sa ting mabalanta kay reaksyon, kung no? plitihay ni ambot kung ginasunod pa ng LTFRB advisory parte sa plitihay ang nami sini sa LTFRB lansangan man ang utok nila kay lantawabla pinagusto lang ka sukot niya ho mga taxi drivers pwera lang sa mayo ha sulitong ta pwera lang sa mayo pero sa nagapaminta ha budlay gid ka tama. Oo, sakto na aksyon na Rex. Especially kung tricycle kung gagahon. Amangkot naman na sa imo, ti ano ni, hulat pa to pasayro, diretso na ta. Di Kung mo, magdiretso ka, ako parna na. Ako pa na na. Oh, Lain hindi mo naman na ang maglarga presyo. kundi puno mo, hindi insaktuhan bla. Correct, sakto na aksyon na Rex. Mapalya nga ti, special ka. O ti, sige, special trip ta. O, pila? Okay lang sa imo ya, sir. Pwede ka na siguro 50, 60, okay na. Okay lang na, basta kung nagadali ka kag way gid man pasayro, ti okay lang na. Alang palargahon mo ng tricycle o kung ng taxi ng ang di pasayro ng ikaw lang isa. Ano man, mamalya, doon perdi ko ni sir. Ayo. Ayo, ay aksyon na Rex pero sininya kagabase man sa payag ni Malakad. Handa gyapon ang pila ka mga drivers nga magserbisyo especially kapin pagit kong mga byproducts o kung mga utanon nga kinanglan idulong halimbawa sa Libertad kaga sa mga merkado, diara man sila gyapon pero galing kiting mga kaagahon. Ari ang pahayag ni Diego Malakad. Ang ginalanta nato ng bulyong sang pasayro subong. Hasta lang sila sa 5 o'clock sa hapon o kung mag-overtime siya, hasta na alas 8. So hindi pwede nga 24/7 ang nato ng mga jeepney. Siya lang ito ang bilin sa krudo. Subong pati kalay na hindi gid hindi gid kompetihan sa pasayro. Especially nga ang imo na pasayro sa sinangagabi, mga extracurricular activities na hindi na siya bilong sa mga basic na mga tao. Kung lang tao naton ang nagakadto sa restaurant that time, especially alas 10, kung lang tao ni mo mga kuha na mga bisita, may mga okasyon. So, pero ang traditional nga mga jeepney, halos nga sinapasayro, basic, no? So, may ara siya vendors, estudyante, mga worker. So, may mabulig siya sa ekonomiya naton, pero mostly ang makabenepisyo sila ang mga dagko ng mga kompanya. Ang aton mga basic sector sinayati sa Pergapon, ang aton panawagan subong pagpanubo sa mga presyo sa Balaklon at pagpanubo sa presyo sa produktong petrolyo. Duha ang iya sininga panawagan, aksyon na Rex. Pagpanubo sang presyo, Oo, Buti lang tawab lang diti ay subong daw ay manggagios sa pagmonitor sige-sige man ang saka daw may mga pila na ka mga blaklon nga nagsaka na ganing presyo. Ko, mga... Plus ang petrolyo, prong plite, ang handumanan, gali, salamat gid kay Inday Kati Moscoso, nga nagpalayag, tag 20, gali, ang plitihan, handumanan, Libertad. Tumakon mo na, mahal na. 20 pesos. Kung masaka na gidya ang presyo sang gatong pagid, next week, 5 to 5 pesos. Oo, 5 pesos ang diesel. Yan, patiraw ka lang to, nagligan Martes. Patilaw lang to, gamay lang, tapos pitko niya dako naman Maro man ang ampang, no? Ilabutan na lang sin ang litro bla, tapos tama na dayon, kag magpanaog na dayon. Pero sila nga sige-sige pa rin ba, si malabot pa ni 200 ang per litro ni? Na,
bisan yan ako, kakabalaka man ko, magdala sa akong Away tarak-tarak kabilinggan niya going sa down. imo ya kay may gasolinahan ka man niya, pwede ka man lang katughong niya nga imo para lang sa imo mo. Amo! May man yung diferensya sa imo na. Oo, balo ka naman dahan, you're rich. Rich ha? Rich, ha? Mambal nga rich ka da. Magambaya ka mo, kundi mo. Ano ba? Ate, sa dugang paginaton nga balita aksyon na Rex na talana, nga magpatigayon man sa rally protesta bukas nga adlaw sa atubang mismo no sa Basiwa office ang mga miyembro o kon mga Basiwa Union of Employees upod man ang amlik tubig kaga iban pangan nila nga mga miyembro bit o kun dala ang ini nga panawagan aksyon Rex para sa bag-o nga general manager nga si Monadia Hardin nga ibalik ang 50 ka mga empleyado nga ginkakas action Rex kay ini ginabasihan magyapon nila ang mando mismo sang Civil Service Commission nga reinstate ang ding mga empleyado sang Basiwa. Dala diri ang panawagan sang ila siningahanay nga ang hindi nila pagpabor sa privatisasyon sa idalom sang prime water when in fact sunugani sa ila nga ang kung serbisyo ang paghahambalan masyado ka luya o masyado ka bigaw kay lain man ang nagagawa nga gina-expect sa mga pumuluyo as to sa tubig ang paghahambalan. Ari ang pahayag diri ni Mr. Oray. Pod na sa sang koalisyon sang amlig tubig at mga volunteers manamon nga nagapakigbato kontra sa privatization sang Basiwa kag prime water. Ini siya nga liyok upod di sa amon padayon nga pag-uponer sa privatization sang water district sang Basiwa. I think this would be the first nga rally sa bag-o naman nga administrasyon, sir. Hindi mo na sa sir namon ginasabi nga mag-ong administrasyon kay si kabalo naman ang tanan nga pumuluyo sa Bacolod nga si General Manager Monadia Hardin, membro sang board kag nagtaylo na sa sang posisyon sa General Manager. Sila mo na kay Gapo ng mga tao nga ginapanawagan namon sang transparent na paglakat sa water district. By tomorrow, sir, ano ang maging unod sang aton sining panawagan? Especially, of course, sa bag-o nga management, sir. Padayon Gapo na namon panawagan sa pag-oponer opposition sa joint venture agreement sa Basiwa kag prime water. Kag ang for nga pag-serbisyo sa tanan nga konsumidor sa Basiwa. So po ginadatang panawagan namon nga why pa kami ginapabalik sa Basiwa management apang ara na ang decision sa pagbalik sa Basiwa. Siya na Rex ang pahayag diri ni Mr. Benji Oray ang Vice President mismo sa Basiwa Union of Employees. Report sang patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Daghang salamat Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Daligid lang aksyon na Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center, may connection sa Mayko nga kolon. Alamin kung paano sumali sa... ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 20. Balita ni Action Art ay hupon sa Bacolod City Government Center ni may kang tanan sa Seneco Management Balaho. Handa nga magsunod sa refund nga ginmando sang ERC apang natala na nga magasumiter sang appeal pa kuno ini sila. Yari ang countdown sa report ni Action Art ay hupon sa Bacolod City Government Center. Action Art. Action Rex, good news ini sa tanan nga mag-consumers ang Seneco. Kundi madamduman nga nagpagwasang order ang Energy Regulatory Commission o kung ERC nga dapat ang Seneco magpatigayon sa refund o kung pagbalik sa consumers ang ilang sobrang bayad abi ko nakolekta sa Seneco sa rin at the tune of 238 ini kay 237 million kag may 900,000 sobra action next mo walang numero kag based sa desisyon sa ERC nga mo nang dapat i-refund sa Central Negros Electric Cooperative. Now, sunod rin sa mga opisyales, especially sa kay Engineer Norman Pulientes, na isa sa mga nagpungko kag nag-upod sa ginpatigayon ng media forum o conference karon yang aga. Sila nga magasunod ang Seneco kay timando ni Action Rex ang ERC. Kaya paling natabo sila galing sila tuya ang nag-file tani mo sa under recovery ba? Inangway pa nila masukot sa consumers nga sulukton o galing nagbaliskad kay ang ERC kaya nagmando nga nag-overcharge so kung sila may ara sa niya dapat i-refund ang electric company sa mga consumers. Now, ang estimate rin ni Engineer Norman Pulientes kaya matabos ni Action Rex starting sa bulan sa June mag-appear na sa balayran sa mga consumers ang inyong refund hindi ni sa actually cash nga ibalik kundi adjustment ini sa balayran sa kuryente sa mga consumers kag sa bilog na area of coverage sa Seneco ang estimate kada bulan sa sunod sa duha ka tuig Action Rex na i-refund nila is 11 million no sa kabilugan 200,000 mas sobra ka mga member consumers sa Central Negros Electric Cooperative kon Seneco. So ang matapos ini kay pending pa sa desisyon man sa board kag sa management kung bala mag-file sila after 10 days again or before some 10 days again set ladra makahibo sa appeal ang Seneco board kag management kung bala magapadala ini sila sa appeal dito sa ERC bangod na nakita diri sa Seneco na kung tani ini hindi man dapat matabo kaya ang lagani clarification sa pagtuyo nila yan under recovery among yung Thailand nila mo dito sa ERC. Pero kung natabo sila sa next na starting on June na sila billing, ma-appear na ina as to kung pila ang tag sa consumers ang adjustment, depende na yan sa ginakonsumo mga kuryente. Hindi pa sila makapagawa sa estimated amount sa every consumers kung pilagin Action Rex ang refund kaya may ara pa sila sa computation plus na may plano sila kag magpatigayon sa ginatawag na pagpag-example sa ERC kay sila mismo naging man na maka-discuss ini sa ERC bangod ang 238 million pesos Action Rex na refund ngayon patigayon mo nila tikwan ini dakong epekto kag impact kung kwarta bigag pondo sa Seneco ang paghahambalan. Pero as of now, pending pa sa decision sa board kung bala mag-appeal sila, starting din niya, may patuman gid sila na pag-refund sa every consumer sa ilang ginabayran na kuryente. O po, hindi na normal brillantes o na pulientes. Hindi na yan refund yung kwarta, kundi kung may refund gid man, i-deduct na sa billing nila. Correct. Amo na sa Action Rex. Basta naman silang din ang refund ko yung money, manihon pa blaw. Pero refundable ina, base ina sa inyong billing monthly. Correct. Okay, hindi na siya siling refund nga pagbayad. Bago siling nga malukang ka caser ka sa Seneco. Ano? Ang imong refund ka 5 pesos. Hindi na
statement lang, pero masib lang sila ni General Pulientes, sila nga masing iban matingala kag mag-expect na dako-dako gid ang iiban o kung mabuhin nilang refund. Kaya depende niya sa imo sila kung una mo palang i-compute nila. Hindi pa sila actually makapagawa. Pero sa bilis ang kada mga consumers, dira ila mag-appeal comes sa 2015. Dira ang ila sila pagwa sa mga billing sa mga konsumidor. Yan ang parayagwa sa duwa ka mga opisyal sa Seneco, siya sa Garanso Opuhin kag Engineer Norman Pulientes. Regardless of the technical conference with the ERC decision directing Seneco to refund would immediately be implementable. So that is regardless of the technical conference that will happen before the ERC. The implementation would be next billing period, the next billing period. Pero ang estimated amount nito, mga a total of 11 million. 11 million. Mula sa next ng parayag diri sa local mga opisyal sa Seneco, si Engineer Norman Pulientes kag Atty. Yoni B. Garanso Apuhin. Na may araman paglaro diri sa Atty. Apuhin, kundi nagligad to may order man ang Tony na kinahanglan ihatag na o ipatuman na sa Central Negros Electric Cooperative o Seneco ang ginagdaan nila nga CBA upod bala sa cure nga sa din kung madamduman madugay ni ini nga ginapanawagan man sa union nga dapat sundon kung anong ginagdaan nga CBA sunod diri kay Atty. Apuhin sila nga hindi pa na final and executory bagon nga may araman sila plano karon nga mag-appeal o kung magpadala sa motion for reconsideration sa bahin sang Doli kag kung hindi gid may mga legal remedy pa sila nga pwede inidalon sa bahin sang Court of Appeals. Reaction next portion sa parayag ni Atty. Yoni B. Garanso Apuhin. This is not the first time that this issue has been widely spread all over the news. It can be recalled that Seneco Union Rational Employees filed a notice of strike against Seneco. And of course, considering that if a strike will happen, this will create a disruption on the operations of Seneco. And as a proactive remedy, Seneco sought or filed a petition for assumption of jurisdiction before the Secretary of Labor. So actually, sa parayag ni Atty. Apuhin, so may mga kasunod pa ini, sundo naton, kung ano ang masunod nila nga lihok o legal remedy nga himuon, for the meantime, kabay pa, nga ang saripan diya nga issue, ti ma-appear ini, kag chikaron talang sa kada billing naton, comes June 15, kung pilagid sa 11 million of the total consumers. Sa June 15 na ni ma-reflect na eh? Oo, ining sa kwan niya, ining sa refund, June 15 na ito nga billing, makita na Action Rex. Galing ti pa rin na kada individual konsumidor, hindi mo maibaluan kung pila ang iban sa imoda, pero ma-appear rin na sa inyo dra billing. May ngalan mo na refund? Correct, refund. Okay. Importante may ngalan refund kay kung ibutang mo na da nga kung ano na da, hindi mo na maintindihan kung refund kung hindi na. Galing ti kung pila na diya mo. Oo, pamangkot na kung pila. Basi 2 pesos black, ito mo na po consumers ko. Gani. 11 million. Pero ang impact ko ng taon mo ba, kumo 238 million, ina siya nga i-refund nila. Sa sunod sang 2 ka tuig, Action Rex. Kag nakamunong taga Seneco, kung sulukton nila sa mga partikda mo, nga way mabayaran, especially during pandemic, billion of pesos, Action Rex. Abora, ang balita gikan sa Seneco, ang update karon sa sitio, karon sa Action Reports afternoon, Idesyan. Action at taihupon sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action R. Taihupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Marlon Hinovia Sanbayanay sa balita kay tirahon taniya na yo para siguradong sigurado na. Ditex 500 kapsula masubra
Alamin kung paano sumali sa ACS-CILYONE. ACS-CILYONE. Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-CILYONE. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod. Balita nasa tamang serbisyo. Katuan taning balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Provincial Vaccination Day son nag-umpisa na subong adlaw. Kag-iban pang mga balita sa Kapitolyo. We have Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Action Rex sa nagalaom si Negros Occidental Government kung maabot nga 100% sa target nga 80% population sa probinsya sa Negros Occidental. Agi ini sa pag-umpisa sa provincial vaccination days bungad nga adlaw sa Huwebes. Bali inisyatibo ini sa provincial government sa Negros Occidental para nga mapadasig ang vaccination nga ginapatigayon kontra COVID-19. Pero kay Lacson, ang turnout sa ring first day sa provincial vaccination days, posibilidad nga mabalaan pa ni karon sa kasidbon. No? Kay Bayagman sa gobernador nga mabalaan kung nano ang initial nga resulta sa rin. May mga may mga tikal naging patigayon dari ang provincial government para nga makabulig kumbinser sa iban wala magkabakuna na magpa-vaccine na action. Isa dari ang mga barangay health workers may ara sang pagkapatunon nga incentives kung may ara sila sang ma-convince nga negrense or individual nga magkakabakuna dapat fully vaccinated. Then first kag second dose din dapat nga magpasugot ang ila sila makumbinser nga negrosanon. Ang incentives nga mapatlo nila kada isa ka makumbinser nila labi na gid ang senior citizen makabaton sila sa tag 25 pesos Action Rex. Ang sabang naman sang mga vaccines may ara man sang ginatanyag, may rice assistance, may tag 5,000 ka pesos, ako 5,000, may tag 5 ka kilo
nga bugas ang ipanagtag at Surex. So kung naton, Ligo Lacson ang initial reaction kaso ni karon sa hapon. Yes, it's supposed to have started today, but we don't have any update. Maybe tonight we can show report how the vaccination strike went. We're still very dependent on the local government unit, especially the barangay health workers. It is now their task to convince their respective community, especially our senior citizens. There's a little financial incentive for the barangay health workers for those that can convince individuals to be fully vaccinated, meaning first 2 shots. And there will also be right assistance for those that agree to be vaccinated. So kinasugtan nga Huwebes kag Biyernes sa subong nga bulan sang Hunyo, pero sa last week sang siling nga bulan parte kayo noon Lunes kag Martes Action Rex. Kag plano nga sunod nga bulan sa Hulyo kung tigaw-tigaw ang turn out sang siling provincial vaccination days kasi kung sige-sige kung nila pag abot sa bulan sang Hulyo. Sa ibang kinid nga balita, karoon lang, may araman sang reaksyon diri sa Gobernador Bong Lacson. Angot sa siling 5 naman ka bag-o nga cases sang Omicron variant diri sa Western Visayas. Pero diri sa Negros siya daw ay na iya Omicron niya? Oo, sa ibang to mga lugar. Sa Iloilo to laban Gani, sa iba na nagligan, no? Dito man sa Iloilo. Kaya mo ligov, why kita panundun sang provincial government nga magsira sang border. No? Aski sige ako na sumalig sa ginakatuman nga travel protocol. Barangay election, may ara sang reaction man diri sa Gov Lacson. Dumadayon gid ni sa Disyembre. Gani. Do may mga naghahana naman gani nga mga kandidato sa kapitan kag punong barangay. Lakip na ding SK Action Marno? Yes, barangay kag SK Action Rex. Asa? Hambal ni Gov, kung ma-postpone, it should not go more than a year. No, amo nang balya. Mga 3 months lang guro. Gani. Plus ining pagpanagtag balasang NHA assistance sa mga typhoon o death victims. Kundi sa ginupisahan ni sa may sudad sang Kabankalan nagdagsa ang mga reklamo na binigid ang reklamo halin sa mga wala kinakabaton kalabanan sa election Rex tag iya sang partially damaged nga balay. Mayara man sang patag diri sa Gov Lacson. Kag kining plano sang manugsulod nga tiglikon sang DSWD nga si Erwin Tulfo nga ipaagi Action Rex sa ginatawag nga lump sum. Ining cash balagi na paragtag sa mga pigado ta. Kaya raman sang reaksyon diri si Governor Bong Lacson. Report di kan sa Kapitolyo Action na Marlo Kinupoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Aksyon na Marlon, kadtuan tanayng balita ni Aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. But sa mga ka-aksyon ta, subong tiyempo daw ka ginot, kainit gid sang tiyempo mo, tiginanglanta ang car. Pero ang car dapat may aircon. Pero ang aircon dapat kondisyon, di ba? Marumugnaw ang tiyempo kung may aircon ang car, ang aton nga salakyan, no? No backlash dashboard. Para Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang dito factor sa Tuwag sa aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa Nokpoliwat nga nagpanguna sa PRO6 nga may pinakamadamo nga nadakpan sa drug personalities kag other wanted person sa ginpatigayon nga brigada Simana kag ining aksidente naman sa Dakbanwas ang Silayho. Patay ang biktima dire. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon na John Diaz gikan sa Nokpo. Aksyon John. Action na Rex ang Police Regional Office 6 sa Kundri mga kapulisan sa Western Visayas ang nagpatigayon sa simultaneous anti-criminality and law enforcement operation. Ang mga ginatawag nila bilang birada Simana sa itong Mayo 23 to Mayo 29 sa limang tuig 2022. Kag sa area naman sa other wanted persons kag mga drug personalities, liwat na naman nagpanguna ang Negros Occidental Police Provincial Office Action Rex kung kanamuon sa mga persona ang mga nagkradakpan. Kay sunod rin kay Police Lieutenant Abigail Donasco ang spokesperson sa NOCPO. Sa other wanted person out of 224 ka mga nagradakpan, may pinakadamo nga nadakpan ang NOCPO nga may 118. Inigilasundan sa Iloilo Provincial Police Office nga may 57, Antique Provincial Police Office nga may 17, Aklan Provincial Police Office nga may 12, Bacolod City Police Office nga may 8, Capiz Provincial Office nga may 5, Guimaras Provincial Office nga may 4, kag Iloilo City Police Office nga may 3. Kung illegal drugs naman ang paghahambalan, may pinakaramo man diri Action Rex nga nadakpan ang bahin sa Negros Occidental nga may 28 Action Rex out of 67 ka mga nagradakpan bangod sang illegal nga droga nga ginabusan man sang 49 ka mga police operation. Ginasundan ang Negros Occidental sa Bacolod City nga may 22, Iloilo City nga may 9, Iloilo Province nga may 5, Guimaras Provincial Police Office nga may 2, kag Capiz Provincial Office nga may 1. Kining bigada Simana o kung nabirada Simana nila Action Rex, nalabot sila dala nagpatigayon man sila sa operation batok sa mga most wanted person. Nagapangaduwa naman diriya ang Negros Occidental nga may 11 ka mga nagkradakpan kaya ang nagapanguna diri sa MWP amo ang Iloilo Province nga may 13 Action Rex. So diri kay Donasco ini nagapatimaan gid lamang nga wala untat nga nagapatigayon sa mga aktibidad ang NOCPO lamang mapabilin ang seguridad kay katabayan sa probinsya sa Negros Occidental kag nagapasiguro man sa publiko kung padayon sila nga magakaopera sa kapulisan mas mangin madamo pagid ang accomplishment sang NOCPO Action Rex. Actually kung sa kabilugang accomplishment January nag-second ang NOCPO sa bilog ng Western Visayas galing kiti starting February up until this month nagpanguna naman ang NOCPO Action Rex. Yari si Donasco sa interview. Yes, sir. This is because of the concerted efforts sa mga aton municipal and city police stations headed by our chief of police, no? Sila gid ang nagpokpok sa aton mga operative to conduct this series of activities, no, related sa Birada Simana attack, the arrest of wanted person, arrest sa aton illegal gambling, illegal drugs. So, holistic approach kita, sir, no? And with this achievement, we are very much happy na once again, nag-stop naman kita, no?
from the all other provinces in police regional offices. Action Rex sa batian si Police Lieutenant Abigail Donasco, ang Public Information Officer o spokesperson sang NOCPO. Sa iban pa nga balita nga natipon natipon atong gikan sa NOCPO, isa Action Rex ka vehicular accident ang nagluntad pa sa tulos 9 ang takna kagabi diri sa area bala sang Bangga alang-alang. Actually National Highway na ini siya nga sakop sang Barangay Rizal sa may syudad sang Silay. Masubo-subo si Drio kay ang biktima nga si J. Mark Aguayon, 33 anyos, kag residente sang Don Hermenio Subdivision, Barangay Poblacion 1 sa may banwa sang EB Magalona. Patay gini Action Rex, then on the spot matapos magkaangkon sang madalong magkapilasan sa naglain-laing nga bahin sang iyang alawas. Sunod rin kay Police Lieutenant Colonel Robert Pitate, ang Chief of Police sa Silay City PNP, nagamaneho sang isa ka MC Suzuki Smash ining si Aguayon halin sa may area sang Silay pabalik na padulong norte nga bahin sang lugar, kag ini si Action Rex ang nagbunggo bla sa isa ka Fuso dump truck nga ginamaneho naman ni Arturo Anyon E. de la Peña, 55 anyos, tumandok ini isang panyabunan na Mabinay, Negros Oriental. Kay sunod rin Pitate Action Rex, ining si Anyon, may upod ni sila tatlo tanan ka mga dump truck nga kargado sang Kalamay, kag pa northern portion ini sila sang probinsya sang Negros Occidental. Sang Golpe de Action Rex nga doon abiriya bala ang isa diri ka dump truck nga ara mismo sa tunga nila, rason kung nga nagdesisyon sila nga magpahigad sa dalan. Ang diri Pitate kompleto man, may early warning device man, naka-hazard man ining dump truck, galing kay samtang kuno ginakay obra nila ang naguba sining upod nila nga salakyan, nagulpi na lang kabati sila surek lagabong sa likod nga bahin sang dump truck nga ginamaneho ni Anyon. Dito nakita nila nga nagbunggo Action Rex sa wala nga bahin sang goma sang Fuso dump truck ini ginamaneho nga salakyan ni Aguayon Action Rex, kag ini nakaangkon sang naguba and then naglampos gid ini nga biktima sa may semento. Naman kari nakita naton na sino tong biktima gani Action dyan? Kag pilas lang sakay sa motor ni? Siya lang ning sakay sa motor. Way sa upod nga iban, ang biktima ging kilala kay J. Mark Aguayon E. Penetrante, 33 anyos, sang Don Hermenio Subdivision, Barangay Poblacion 1 sa may banwa sang EB Magalona. Kaya ang report dari inisyal ang balsang pulis do papauli ni sa may EB Magalona Action Rex sang nagluntad ang ini nga aksidente. Gindala pa ni sa ospital pero kay ti kadalom sang pila sa ulo, naglampos kada ng ulo sa dili sa may semento, and then sa tuhod dia do bali man ang tuhod dia may mga gas-gas man. Dinisalin? Ini sa report from Silay pero wala pa ginila na istorya ang pamilya. Subong aga bali Pitate makadto digtong pamilya para mistoryahan kalakip na ang desisyon nila kay naka-custody sa karon sa may Silay City PNP ang driver sang truck for proper disposition. So ibaloon diri nila sa ibata kung gid ang natabo kun bala maging kadtuan ini kay di naman nila gasunod isa sa tracking tapos ang pundong tracking nagapundo na ning truck tapos sinuhot yang likod. Yes, nagapundo ng truck kay kakayo sila Action Rex, tatlo ni gasundanay mo. Tapos nagsuhot ni sa may buli sang truck Action Rex. Sa dinatabogan nina? Dalan Rizal Highway lang ni. Rizal, dra na sa proper na sang Silay eh. Oo, proper lang gid ka Silay. Do highway gini siya, no? May Bangga, Bangga alang-alang. Actually, yung lugar nila alang, yun man kilapit, may mga intersection point sa Dampe. And then, actually, damo ganyan sa aksidente nga nagluntad sinadira. Kung way kabi, hindi ka makamurot na sandalan, medyo dulom-dulom gid man siya. Pero to that time ko ang hambal rin ni Pitate, nagka-hazard man ang mga salakyan, kag may early warning device man sila nga ginbutang. Yari si Police Lieutenant Colonel Robert Pitate, ang Chief of Police ng Silay City PNP, sa ito naman interview. Na may karga na mga Kalamay, going north from south ni siya. No? Okay. Bali, ang natabo ni siya ng tatlo ni Belaka di karga nga truck, sundanay ni sila. Kaso lang nag-flat tire ba lang ang ikaduha. Then, nag-stop sila.
And then ginuligan nila ni sa center na truck na flat tire. With with early warning device and naka-hazard sila. And then suddenly they heard na may nagbunggo dito sa rear left tire of the puso truck, no? Amo na yung biktima ng driver sa motorsiklo mas moto. Amo dong ito na answer nga nagano siya na ang driver na gid siya na igo to sa left tire tapos sa right side sang concrete road. Okay. Ito siya nagtama sir amo dong cause ang iya death to. Action Rex Batian si Police Lieutenant Colonel Robert Pitate ang Chief of Police ng Silay City PNP. Balik na gikan sa Nokpo ang kaaksyon nyo Aksyon John Diaz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon na John Diaz. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga kaaksyon naton, may ginpabutyag diri si infectious disease expert blaus Dr. Rodgen Solante nga inina ang panahon para likawan ang emergency level na kag kakaso na gid ya ang emergency level sang COVID-19, no? Tungod nga ginpabutyag diri ni Solante, bangod nga ang Pilipinas sa gihapon sa manubo na ang kaso sang among sakit kag mayara sang bakuna na kag iban pang antiviral agents nga nagagamit o magamit kun ini sa kaliwat ang kaso sang COVID-19. Amo nang pinaka-latest mga kaaksyon nga information sini parte sa COVID-19. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang parte naman sa problema dira sa Barangay Purisima sa Banwasang Manapla daway katapusan but ang Victoria's Milling Company, ang BMC nagpagwa sang ruling nga ining duta nga ginatindugan dira sa Barangay Purisima sang propiedad hindi ni covered sang Comprehensive Agrarian Reform Program o CONCARP, no? Based diri sa dokumento nga ginpakita sang Land Bank of the Philippines nga iagali sang Victoria's Milling Company, no? Ang dokumentong pamatuod sini kontrare sa claims nga ang ginaligar nga CARP sang mga CARP beneficiaries nga ang government ang paagi sa LBP ang nagbayad sa BMC sang land conversion mga kaaksyon. Sa sining dokumento nga pagwa mga kaaksyon ay marusadyang informasyon ini ang iban pang mga bagay sini ang deposited by the LBP sa ngalan sang VMC mga kaaksyon. Ti marusad yan. Ano ginang kamaturan sini? Sa sulat ni Engineer Leandro Caimo, Director 6 sang Bureau of Land Tenure and Improvement sang Department of Agrarian Reform nga napitsan October 27, 2021, diri nagapakita pinaagi sa kay Ricarte Ray sang Land Transfer Processing Department sang LBP nga ang bangko ang nag-return sa DAR claims per DAR order of exemption for clearance from CARP coverage dated August 22, 2019 and the certificate of finality nga napitsan Pebrero 13 tuig 2021 mga kaaksyon. Ay muni sigurong isa ka mga bagay nga nagka-guhol-guhol ang sitwasyon dira sa Barangay Purisima. Pero patigayon man ang tulid pa sining pag-usisa sining duta mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:45 ang aton oras. Daligid lang nga, Aksyon na Eric Magbanwas, standbayan ay sa balita, gikandra sa Bacolod City Police Office. Dari kita na yo, may TC. Kulang balang imo siningalawas ang vitamin C. Kinanglan talang mag may TC. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospira. Sige lang, Aksyon na Eric Magbanwa, kagatos rin nga mga out-of-town reporters. Balikan ko lang kamo dugay-dugaya sa dugang pa nga mga informasyon. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Alamin kung paano Sige, manamyaw tanaya kay Lunela Tarosan, no? Lunela Tarosan, dara sa Gatoslao, San Sebastian, no? Okay. And Jane Isolgon, may lang pagpamati Jane. Razer Speed Mantes, kay Razer Speed Mantes, ga-monitor sila. Samtang panuhog sang inasal ba perti panuhog sa inasalon tamiyaw ko gali ang akon nga Iloy nga wala untat nagapamati sa Aksyon Radio si Marlie Hilario, Gina Lagunday kag si Randy Lagunday ba perti mga plainom lang di lang plahubog. Razer Speed Mantes, no? Joliet Cabrestante from La Carlota. Salamat gida. And Milvin Finiafil,
Donald Kabasag sa iyang asawa, si Leia Kabasag Pagido, nagatamyaw lang sa maripayon nga pagpamati. Ernesto Paul Parinio, grabe no, bugat kung i-refund nila cash, pero cash mana kwa nila, mayogid sila. Ernesto Paul Parinio, thank you gid Prekoya. Okay, kay Court Nathaniel de la Torre, may lang pagpamati sa Purok Dulunan na Sindaguba, Central Maao, no? Ayos. Kati Moscoso, thank you gid madam. Marilo Travilla Catinoy, salamat gid. Rofe Era Gabinio, may lang pagpamati Rofino Era Gabinio, no? Madam Virginia San Antonio Penda kag Bison family sa area sang Calatrava kag All Penda family sa may Kantoray si Palay. Madam Georgia Gargasiran, salamat gid. Monitor lang sa ugsaran ah. Ugsaran sang baligyaan, madam. Thank you gid Madam Georgia Gargasiran, no? Melinda Demerin, salamat gid Melinda Demerin, no? Okay, thank you gid salamat gid. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na standbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang ng continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon,
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga suwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang Kanto kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 7 ang aton oras, 1:07 na mga kaaksyon. No? Kadtuan tanang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Away mag-asawa ho, ginalantaw motibo sa paglutang sa mga nag-aobra bala sa Kalanaan kagabi sa Barangay Sumag, suno sa kapulisan sang Police Station 9. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Aksyon Eric sa ara na, no? Ara na ang ano? Ang ulan. Todo gadulom siya subong. Dulong subong ang earth, no? Ni man daw palabuton ta ba? Ayo di purma. Gadulom ang earth subong, no? Oh, gadulom ang earth, Oo, no? kag daw gaupod sa kaduloman nga aton sumulangon, no? Ba, Sa sining ang sumalang. mga inat. Ayo di purma. Matapos ka nag-bato, no? Aba. Tapos ka nakakuha kahapon, no? Oh, yes, kag pinarumba pa. Kaya amo mo. Amo man tarang kapabot mo, no? Laban, kinangnanon gid, no? Oh. Sang aton nga kinawala, no? Dapat lang sana all. Laban. Ayo di purma. Amo na dang tirada, Action Rex, no? So doon nakadulom sa mga kalibutan ta, no? Gani, pagwa ko gani, kung nagduluman ni man. Matupa guro ang ulan tugay-tugay, no? Sa may bukid-bukid guro nga portion base kung perti tong galom kag nagatupa-tupa na blang ulan. Gani sa mga magwa pa sa balay nila, dalay ka mo kay payong kakaputi, no? Para hindi ka mo mabasa, no? Bikoy pangarumbot nila. Ayo di purma. Ako nagabaha, paigay ka mo kay basi madala ka mo sa baha, no? Sana all ko no, may kinahanglanon. Oh, si Rona Rida Traba, nung sana all may kinanglanon man. Ang kinanglanon sa tanan, no? Kinanglanon sa tanan? Oo, amo nga naggunoong po sa silingon, no? Amo na guro. Kasi nagkakinanglan man siya, no? Ba? Ayo di purma.
amo na tayong tirada, no? amo Pero ginang importante, bisa nanong, kinang nanon ta, ara si Kapchat kag si Kagawa Jofred, no? Ara sila? Pero wala gapo, no? Ayo di purma. Mayong pagpumati lang daw. Wala ginsubong, no? Doon nag-iipos sila. Tapos na tong eleksyon na. Isang May 9. Doon nagtamimi sila, no? June 2. Daw. Huwag gid sila ka pabatsyag tuod, no? Why pa, Action Rex, no? So, isa na ng solusyon mo. Ano? Tawagan mo siya. Ayo di purma. Kapchad! Kagawad jo Fred daw nahidlaw man ta sa mga text ninyo man. Daw wala mong kamuga pabatsyag. Man, di pabatsyag, be. Basta barangay hall sa Robles, basta kung nakabati ka mo sa panawagan. Ati ka pamati ko sila eh. Lang ipay balo sa natong danaw. Ba? Ayo di purma. Grabe nga paksyon ba? Paksyon si Rex Cantong. Kaya Inday Plaza, may lang nga pagpamati Inday Plaza. Importante wala ni sila kasaylo ya. Oh, hindi ka pa magsaylo pala. Ano makamunga kung Nandun sila nga mga ulugtasan. Ang iban daw gamali-mali-o na. saylo ka pa pang duklon pa ka mo karon. Ayo di purma. Bakit alam mo ka pang ugon ka mo karon sila saylo ka mo. Pati joke lang na. Joke lang ah. Joke lang. Hindi mo magsaylo pala. Diri makayuhom ka na, may information ka pa, may kalingawan ka pa. Ano man sila mo, tapos Galing tila na diretso ah. Bagay lang na diretso ah. Inyo na diretso ah. Ang amo lang driyang, mabili na. Mabili na lang Paras kay Alin Lowe Himutia. Sa Kaliling Kawayan. Tiyang balya-galing, wala kita na action na Eric. Ayo di purma. Para daw kay Parinuno, Gisando sa Manuli. Oo. Si Parinuno, Agisando, ba't ko nara pa? Pagros Parinuno. Ara ka na si Nunoy Manggubat. Aras Nunoy Manggubat? Ara sa... Ati, good. Good, Noy. Saylo-saylo man na. Ayo di purma. Naglakad lang kung bungo man sa... Ang ubray na, saylo-saylo man. Naglakad lang, kung-out ko na sa ubray na. Saylo-saylo, Nunoy Manggubat. Hindi ka na magsaylo-saylo, kay pilakad lang, tsura mo na, lo-saylo-saylo. Hindi ka magsaylo-saylo, kay manakpata ka gani. Gani. Kukuntagin kami sa kasakay ko sa imong taxi, no? Hindi ka magamuna na kayo masalain ka nga basura nga arakas pa doon. Ayo di purma. Buntay na na yung masalain ka, Noy. Laban Hindi ka magsaylo-saylo, kay delikado na, Noy, no? Sabi lagi ko nag-tigululan, no? Amo na tayo tirada. Amo na ta. Nga mangin diehard ka. Laban eh. Sa ato matagparamati, no? Thank you gid sa mga diehard nga mga listeners ah. Naway nagalukso bla? Way galukso-lukso bla. Do paka ba galukso? Paka ka mo galukso. Ayo di purma. Tanawa bla si Ibon Butser. Na. Ibon Butser. Ibani Samayo. Si Jinky Jelagdon. Kaya na yung mga tao, yung nagkasalo sa iluya. Masaylo sila nga din na yung kompleto para sila mo. Tiway kita da? Ato lang Ayo di purma. Alam to parang ito mayayo lang, no? Enjoy lang kita, no? Abo na ng tirada. Grabe nga shabu naman, no? Sa Block 11, Lot 1, Buena Vista Homes, General Trias, Cavite. Nakabiti na, po kalayo man to. Dako, mamurlis mga 20 kilos. Tito ko na. 136 million. Grabe nga konsong shabu ba? Ang mga 80 kilos gijagali eh. Tito ko mga 544 million. Grabe nga shabu do. Ibalik ta. Ha? Ibalik ta. Balik ang? Si Tatay Digong eh. Ayo di purma. Dragsar. Oo, importante. Importante na mabalik na si Tatay Digong sa Dragsar kay amo nang katapat kanila. Kita mo, manog-exit na si Tatay Digong bro. Sige, pag-apo nila bligya. Gani, daw dagko na giniya sa Camellia Homes, Dasmariñas, Cavite. Mga 408 million pesos nga worth mga 60 kilos. Sobra isak sako ba?
dalapit-lapit tunga sa bilyon, no? O ari pagido sa Buena Vista Townhomes plus sa General Trias 136 million plus 400 mga 500 Plus million? 544 million. Milyon? Di lapit isa ka bilyon Oo, lapit isa ka bilyon eh. Sobra tunga sa bilyon. No? Do pinamalhan ng matyaga nila ba? Ayun, di purma. Si Philip Liboon Lingya, Loyalty SDK. Amo gid na yan. Mugin na yan. Mugin na, sir. Thank you, sir. SDK, correct. Correct Amo nang liabit. Sino na? Si Philip Liboon. Toto Philip Liboon, kuha lang kay Rex, no? Hindi amo. May premyo kasi na, no? Ano to ang balayang? Is the K? Oo. Loyalty is the K, no? Loyalty is the K. Yes, tama na, no? So, give to the prize to him, no? O sige, way kita na? Ano na, no? Okay. Ginapreparahan na ni Major John Ginibang mga papeles. Oo. Pero anyway, ang ining duwa galing ka mga biktima sa paglutang kagabi, dira sa may Orlitos 83 sa may... Ano niya obra sa isang nagpanglutang ni Sayaman? Ining si Michael Jupita, ni Blanc ang upo dyan si Jimar Berha. Ali nagyapang confined na sa may South Bacolod Hospital kag sa Corazon Occidente Montenegro Memorial Regional Hospital. Kagang ini suspect nito, wagin kagapimap. Tani ni Major ni bagay inoperate na ini. Pero nevertheless, ni Major Liba niya may anak kami lugar nga posible basi dra siya ka Pulo Panago. Kaya ginalert pa ni Major John G. Libang, hepe sa Station Number 9, ang iyang amigo, isa man ka chief of police ka masikon magpamulyabla sa lugar ya kag monitoron ining suspect ni nga nagpanglutang gamit ang kalibre 45 nga si Romel Castillo Action Rex. Pero initially ang pagpangusisa diri ni police Major John G. Libang posible na apektuhan ni Guro sa sobrang kaakig ining si Michael Jupita kag si Jimar Berha. In other words, na collateral damage kasi siguro kaya ang tuyo tuloy kagabi sapagkat to ni Romel Castillo nga may gusto ang asawa to yung ginapangita iya ba sige ulang-ulango manig sa duwa bla ang asawa ni isang suspect ni Galit dra sa una obra sa Itere sa Orlitos galing kay may parente na sa kag according sa kay Major Diba ang parente mismo ang tagiya na sang Orlitos sa Itere nga daw dra nag-obra ng babae da nga asawa sa suspect kag daw sa ulihi kuno daw gusto iya magkipagbulag sa sining suspect nga si Romel Castillo ang asawa ya bali so giniyahan ni sa parentiya nga mapapauli ini dito sa may banwas ang kantunay nga dito nag-star ang ining asawa sa suspect ni siguro may gusto siguro nga kumpultahan tani kagabi ni ang suspect siguro tiyan mo na tagiya sang Orlitos Eatery galing kiti wala ko matabuan dati amo ni ang duha ka mga nag-obra din daw mo ni napainitan niya nga gintambaga ni sa kadugin sa wali sa samuto nga daw naaking sa kagpinaniro ya ining duha ka mga biktima gamit ang kalibre 45. Yayo pahayag ni Police Major John G. Liba sa pinakaulihing investigasyon sa iya sining kapulisan. Bali, ang ining mga biktima natin daw guro na pa niya lang ni kaya as a background no doon sa aton ni pag usisa ang ining suspect bali iyan ang asawa parintis ang mga Orlido dira bulag-bulag ni sila so daw ginlikaw lang bala sa mga parinte laging paubra dira sa Orlido kalendarya and then managuro kay daw na-depressaw na gapig siya kaya sa mga sinagani pagpapuli nila ang babae sa kandoning kita-kandoning so sa pagkabalo siguro naman ang namin sa siya ang gisulong niya ang employer or ang Orlidos dahil nga tungguan naman to yan paano to katiara timingan sa gwa ang pangita yan nga supposedly nga yaguro kainitan na wala dati natungin balikid na nagaging dinero. So kung tanawon tagali sir doon na okpan na nigli ang ibang empleyado sang Eatery kay ti ang yagli asawa gali do dra na sa una obra. Yes, correct ko. Suno sa aton information ako bali relative ni relate kaniya sang Orlido pag ang asawa niya. So galing ti daw bulag-bulag ni sila kuno daw inaway. So mo na ang ginlikaw rin siya. Pag according sa daw gintago kuno proti daw ginlikaw lang ang guro black. Para malikaw pagigit patuloy na lang sa kandumi. Galing ang motor pagkabalo niya siguro daw nanginit siya. Wala sa tokpan ng ito na okpan ng lugar. Asa na si Police
Major John D. Liba, ang hepe sang Police Station number 9. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Manparo nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni aksyon Eric sa iluhan tanang balita ni aksyon Roger Gotib sa Cadiz City. Ini may kang tanan sa 52 anyos nga lalaki ho na dakpan ini matapos nga nagmaoy kag nakuhaan pa sang improvised shotgun. Ay, pertino. Sa mga balita. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz City. Aksyon Roger. Action Rex bangod sa reklamo sa mga pumuluyo sa Bainsang Zone 3 Barangay Cabahog Ciudad sa Cadiz. Kinaristo ang isa ka persona nga sa dinin ni nagmaoy kag nakuhaan pa sa isa ka improvised shotgun kag may isa ka live ammunition. Ang reklamo gipadanga dinhi sang complainant kay gikilala kay Sally Iscario I Aligaya, 57 anyos ng edad kag residente man sa mga lugar. Kilayon nga responder ang mga katapos ang kapulisan matapos nga nagtawag man sang bulig ang barangay Tanod nga ginkilala kay Rinaldo Hida. Pero sa report ini ang gindakop nga persona ay stand corrected Action Rex sa ginakop gigali mo si Rinaldo Hida I Coldiao, 52 anyos ng edad kag ini ang residente man sang Tining Zone 3 Barangay Cabahog Ciudad sa Cadiz. So sa report nga ang duha ka mga barangay tanod nga mo sanday Albert ginpamuraan si Dini Albert Rubio ang nagpangayo sang police assistant sang magpadangat sa reklamo ang complainant. Sa diin na-recover sa sining persona ang isa ka unit sang improvised shotgun o sulpak nga may isa ka live ammunition. Ini sa karon ang detinado sa may sang Cadiz City PNP Custodial Facility suro sa Barangay Tanod nga ini siya ang nagmaoy sa lugar kag nagauyat gid sang sulpak sang ila sini nga gidispondera na muna nga nabudlayan man sila kag nagtawag na lang sila sa nga kapulisan. Gilayan nga na disarmahan ang suspikado na recover sa yang ining armas lutang kag kasubong ginasikaso na pag-file sa kaso sa pagbayalar sa Republic Act 10591 kag kalakip na pagpasaka sa kaso sa pagbayalar sa gyapon sang Comelec Galban. Report gikan sa syudad sa Cadiz para sa Aksyon BBB program. Ini sa Aksyon Roger Gutib nga report, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Roger Gotib. Balita gikan sa syudad sang Cadiz kay Humalumina. May lang pagpamati Humalumina, no? Kay Mario Lim Himinia, lingang magsaylo dapa ilong. Thank you, sir. Mario Lim Himinia gayuhom ko. O, dalagi lang ang regular kapag supplement sang life extension na vitamin D3. Ang Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha Yari ang countdown sa report ni Action Nelson Patino. Action Nelson. Action Rex sa confine sa Calatrava District Hospital ang stepfather matapos na ginbuno sang iya sininga stepson. Igo sa tuho nga kamot ang biktima nga ginkilala sa kay Gabe Serogante, 52 anyos, residente sa barangay Suba, Banwa, sang Calatrava. Samtang ginkilala naman ang stepson sini nga si Golen Palarion, 32 anyos, kag residente man sa nasambit nga barangay. Sa papangusisa sang Calatrava Police, natabo ang insidente kagabi alas 9:20 sa nasabit nga barangay. Personal ang nangin ang motibo Action Rex ang sospitsado sa pagpuno sa iya sini nga stepfather nga nangin live-in partner sang iya sini nga nanay. Report gikan sa Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon nyo, Nelson Patino na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kina Aksyon na Nelson Patino sa iluhan tanang balita ni Aksyon na VJ Apasible sa ka-wanted person sa kasong paglapas ang Presidential Decree 1602 kung illegal gambling arestado sa Banwa sang La Castillana. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na VJ Apasible. Aksyon VJ. Action Rex, arestado iya ang isa ka wanted person sa Banwasang La Castillana sa paglapas sa Presidential Decree 1602 sa may bahin sang Feria Street, Barangay Robles sa nasambit nga Banwa, pinaligdan nga Hunyo 1 sa 2022 tagna alas 8:20 sang aga. Ginkilala ang suspect sa kay Susan Arancillo, 63 anyos, kasado kag residente sang Sitio Punay, Barangay Robles, La Castillana. Ginpangunahan ni Police Captain Daryl Nigos, hepe sa La Castillana Police, ang pagserbe sang warrant of arrest ni Arancillo nga may criminal case number 22-020 sa pagbayular sa PD 1602. Ini ang ginpirmahan kag ginpapanaog sa atong Mayo 4 sining nga tuig ni Honorable Joseph Valencia, presiding judge sang Municipal Trial Court Branch 9, Banwa sa La Castillana. Nagadangat Action Rex sa 30,000 pesos ang piyansa sa suspect para sa iya si temporaryo nga kahiluwayan. Sa karon, nagkahunong ini sa kustodiya sang La Castillana Police para sa nagakaigo nga disposisyon. Balita nagikan sa Banwa sang La Castillana. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kina Aksyon na VJ Apasible. Constipation ang problema ninyo. Balokang constipation naman siyang iloy-iloy. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sini nga pangalagad sa way pagka timo-timoda sang palanyagahon pagpaniaga na kay hapon dun na mga kaaksyon. No? Sige, nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life o Podcast Walmas Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman